Mga kapuso rider kag angkas sini nga minor de edad patay matapos makabunggo ang motorsiklo nga ila ginasakyan sa pose sa Kabatuan ni Iloilo. Si Julius Bilacaol nakatuto. Makita sa video ang responders nga gina-attender ang isa ka lalaki. Ang among nga lalaki ang minor de edad nga angkas sa motorsiklo nga nakabunggo sa poste sa Barangay Tigbawan Road, Kabatuan pasado alas 12 Sabado sang kaagahon. Gileon ini nga gindala sa ospital sa Kabatuan upod sa driver, ang 25 anyos nga ginkilala kay alias Jose. Ang duha ang lunsay residente sa Barangay Guadalupe sa Banwa sa Nganiway. Tapos may nagkabata nga duha ka bilog. Tapos ang motor na nakakaya rin. Tapos wasakit na. Gindeklarar nga dead on arrival sa ospital si alias Jose. Ang minor de edad, gintuyo pangasaylon sa Haniway apang binawian man sang kabuhi. Internal hemorrhage ang ginalantaw ginkamatay sa mga biktima. Base sa investigasyon sang Kabatuan MPS, naglisensya ang duha sa ilang mga ginikanan nga mapadulong sa tindahan sa Haniway agud mang burger. Apang ang mga ini, upod sa duha paginila ka mga abyan sakay sa isa pagid ka motorsiklo ang nakalabot sa isa ka burger stand sa Kabatuan. Sang didto na, base sa pagpangusisa sa kapulisan sa mga bantay sa burger stand, may nagluntad nga hindi pagintindihanay sa mga biktima kag sa isa ka grupo sa mga tumandok nga ginalakipan sang 5 ka individual. Until nga dumay mga argument, linagsanay, no? Ining mga taga-kabataan nga alin sa Riway is nagsakay sila sa ilang motorsiklo, no? On board sa duha ka motorsiklo, kag naglinagsanay sila. Hindi madeterminar sang kapulisan kung nakainom ang mga biktima. Padayon pa man nga ginatumod ang pagkatawo sang grupo nga naglaga sa ila. Apang suno sa kapulisan, hindi man direkta nga maangot sa konflikto ang aksidente. Wala pa makahatag sang pahayag ang mga himata sa mga biktima kaangot sa hitabo. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.